Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Truth Commission nga pagatukuron ni Mayor-elect Benitez, pamunuan sa isa ka retired state auditor. DOH nagsuwestyon nga hindi pagtuparo ng Bacolod City General Hospital kag City Health Office. Sa balita nasyonal, President-elect Bongbong Marcos bukas ngayon optional ang pagsuksok sang face mask. Nigeria handa magbulig sa Pilipinas sa supply sang langis. Sa balita international, Ukrainian President Volodymyr Zelensky nagbisita sa Mykolaiv kag Odessa sa gwa sang capital sang Kyiv. Sa balita sa sports, Gilas Pilipinas Under-16 nagtapos sa ikapitong lugar sa FIBA Under-16 Asian Championship. Balita entertainment, ex-child actor nga si Buboy Carino ginbulgar nga nagplano ipahulog kun tani nila ang ilanak ni EJ Laure. Samtang sa balita special, ato naman pagistoryahan ang mga interesting facts na hanungod sa aton nga tulan. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilugawain sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 20, 2022. Ang inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Maayong aga na mga ka-aksyon, good morning liwat Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag again sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton sa sininga aga. Mo good morning sa aton dira nga mga nagapanindahan sa mga merkado naton, especially diri sa Libertad Public Market, Burgos Public Market, dira sa may barangay Sumag, sa Granada, may aga dira sa inyo. Kag sa tanan man nga mga vendors of course, no? Kag follow, like and share lang kita sa aton sining Facebook Live. Sa aton nga mga ka-aksyon. Homa Lumena, may aga dira sa imo sa Gardenville Subdivision. Sol Lama Barnatsa. Sawadee ka! Sa may Thailand. Belated happy Father's Day kuno sa matanan nga mga tatay. Yes. Sa Barangay Handumanan. Sa Barangay Handumanan lang mga tatay. Lang? Oo. Handumanan lang? Oo. Ay, kala. Suway na dalang panukoy. Suway ka na dalay kay boy. Happy Father's Day kuno Action Boy. Kag sa tanan nga mga tatay sa Barangay Handumanan. So nadala ko yes panukoy. So ikaw lagi isaya na dala sa panukoy. Yes. Salamat gid Sol Lama Barnatsa. Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo, of course, dira sa may Minnesota. Kay sige Dr. Matt Mayo, good morning. Kag kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Evelyn Nipomuceno, April Joy Gaston. Good morning ko no Miss Universe of ARB Dorel Cabatu. Kalain. Good morning. Good morning sa imo, Miss. Ito ka na? April Joy Si Gaston. April Joy. Ano ba si April Joy mong? Taga San may Enrique. gumao na sa Barangay Tangob. San Enrique na siya proar siya subong sa Tangob. Okay, sige. Perfect. Kag kay Rochelle Evangelista. Alagad Kevin Henry. Good morning kuno, labi na gid kay Mayor Estrao sa Inobaan. Mayong aga. Yes, good morning dira sa imo Mayor. Okay, dali lang pangitaon ko anay ang akon nga. Kay Vicente sa Molde kag hindi man kuno siling ni Sola Mabarnatsa. Sa tanan man kuno nga mga fathers, tanan nga mga tatay kuno pero especially sa taga Barangay Handumanan. Ay, very good. May mga special. May mga specially na sila sa mga taga Barangay Handumanan. Edelos. Ari sa gyapo ko ni Isabel Gabonitor sa Victoria City. Timayo kaya sila gyapon. Yes. Oo, kag dali lang bala kay pangitaon ko ding akon nga Yung mga live. Nakita ko na. Okay na? Okay na. So, mabalik na ko? Sa dito man? Nadula ako. Ay. Ano naman? Sige, Bi. Sige lang good morning man kay Tito Coblawin Torres, Action Boy, sa may Banwa sa Hinubaan. Yes. Good morning. Nanda, kagitatam man sila ni Sir Philip Alonsagay,
kag Ma'am Eleanor Fukuda sa May Japan. Good Amo man morning. si Hada mo sino gani? Si Hada mo bala Tess Si Moriyama? Otes Murayama daw, wala ko kakuan siyaw. Gani, busy Nag-birthday siya sa galito life. sang nagligad si pare ko Anthony Rivera. Yes. Sang June 18. Happy birthday kag buwas kay Marjun Rivera. Ay, boss naman niya. Buwas iyang ni Marjun. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginpahayag ni Mayor-elect Albe Benitez nga isa ka retired state auditor ang pamuno sa Truth Commission. Apang wala pa niya ini ginhingadlan. Sunod kay Benitez, ang retired state auditor ang mag-upod trabaho sa masunod nga city legal officer, kaupod ang iban pang mga professionals. Duga pa ni Benitez, magluwas sa pag-usisa sa mga transaksyon sa tilikdan nga administrasyon, magarekomendar man ang komisyon para malikawan ang unqualified audit findings sa palabuton. Sunod kay Benitez, magapadulong ang team sa Bacolod nga iga-anunsyo ang magabugo sini sa Hunyo 28. Samtang karon nga adlaw Lunes, Hunyo 21 o kon Hunyo 20, magasapol si Benitez kaupod si Governor Bong Lacson kag ang Provincial Director kag City Director para talakayon ang pagsulbar sang asud-asud nga shooting incident diri sa siyudad sang Bacolod. Ginkilala sang sangguniang panlungsod sa Bacolod ang kontribusyon kag serbisyo ni outgoing Mayor Evilio Lunardia. Si Lunardia ang ginpasidunggan sang SP pinaagi sa pagpasa sang Resolution number 441 nga gin-unveil kadungan sang 84th Charter Day celebration sang Sabado, Hunyo 18. Ginpabutsyag sang SP ang ila pagrespeto, pagkilala kag pagpasalamat kay Lunardia bungod sang iya mandinalag on your record sang pagserbisyo bilang pinakalawig nga alkalde sang syudad. Nibaluan nga si Lunardia ang nagserbe bilang alkalde sa sulod sang 18 ka tuig, umpisa sang tuig 1995 tubtob 1998, tuig 2004 tubtob tuig 2013 kag tuig 2016 tubtob tuig 2022. Nagsugod sa pagserbisyo si Leonardia bilang tourism executive kag isa sa managtukod sa world famous nga Mascara Festival. Si Leonardia man ang nagaisahanon nga alkalde nga na-elect bilang city councilor sa 1986 tubtob 1992, vice mayor sang 1992 tubtob 1995 kag congressman sang tuig 2013 tubtob tuig 2016. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahayag naman ni Congressman Greg Gasataya nga nagsustion ang Department of Health nga hindi pagtuparon ang Bacolod City General Hospital kaang Bacolod City Health Office. Madumduman, luyag sang Leonardia Administration nga isaylo ang City Health Office sa Teofilo M. Hensoli Memorial Medical Complex sa diindiriman pagatukuron ang ospital. Sunod kay Gasataya, ginpatag sa isang DOH nga hindi dapat pagtuparon ang duha ka pasilidad bangod ang CHO ang preventive samtang ang hospital ang curative. Duha pa sang kongresista, ginsustyon man sang DOH nga mas maayo nga pagatukuron sa sulod sang Memorial Complex kung sang sining Medical Complex ang dialysis center, molecular laboratory kun iban pa nga ancillary services ang ospital. Sunod pa kay Gasataya, hindi man pwede nga mapuno gilayon sang pasilidad ang medical center, bagod posible may mga expansion pa nga patigayonon sa palaabuton. Bagod sini nagpangabay si Gasataya sa DPWH nga magsumiter sang proposal kag inenatala na nga ipresentar sa Benitez administration para sa assessment kag evaluation. I-resolve lang to anay namo ang ila technical observation sang city sang DOH na dapat hindi mo pag-ituparon ang city health kagang hospital because ang hospital is curative, ang city health is preventive, so dapat hindi sila side by side. Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Naka-record sa 37 kabagong nga kaso sa COVID-19 ng Western Visayas kay nagdala sa kabilugan nga 184,152. Samtang apat naman ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kay ang total recoveries ang nagdangat na sa 177,399. Wala naman sang na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kay ang death toll ang nagapabilin sa 5,963. May pinakamadamong nga bagong nga kaso sa COVID-19 ang probinsya
kag syudad sang Iloilo nga may tag 14. May 6 naman ka mga bago kaso sang COVID-19 ang probinsya sang Negros Occidental, tag isa sa probinsya sang Aklan kag Antique kag syudad sang Bacolod. Wala naman sang bag-o nga kaso ang probinsya sang Capiz kag Guimaras. Sa karon, 681 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Naaresto naman ang 11 ka mga persona sa iligal nga pabulang mga alas 10:45 kahapon sang aga sa Purok Lirio sa Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Police Major Leo Estopa nga ini ang kabahin sa kampanya kontra iligal nga buluhaton sa ilang nasakupan. Naaktuhan sang grupo ni Police Lieutenant Andy Ofalia ang 11 ka mga individual nga akto nga nagapatikan sang iligal nga pabulang. Nakuha sa ila ang duha ka mga manok nga inugbulang, isa ka set sang bulang kag kwarta nga nagabalor 1,960 pesos nga among ginapatihan bet money. Ang mga naglalakpan ang nahunong karon sa custodial facility sa Police Station 6 kag magapatubang sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree 449 ukon illegal nga bulang. Pila sa agtang ang naangkon sang isa ka tricycle driver matapos giluthang sa dalan Adelfa, Purok Santa Ana, Barangay 31, siyudad sang Bacolod, pasado alas 9 kagabi, Hunyo 19. Ang biktima ang ginkilala kay Christopher Guanzon, 38 anyos, kag residente sang Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Suno kay punong barangay Herman Bolio Laza Jr., isa lang kalupok ang nabatian sa mga residente sang ginluthang si Guanzon. Dugang pa ni Bolio Laza, isa lang ka persona nga sakay sa motorsiklo ang nagluthang sa biktima. Si Guanzon ang nagapungko sa ginamaneho sini nga motorsiklo sang gintiro. Pagpahayag ni Bolio Laza, si Guanzon ang nagkadto lamang sa balay sang iutod agud kuntani magtambong sa selebrasyon sang kadlawan sini sang matabo ang insidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. President-elect Bongbong Marcos bukas nga himuon optional ang pagsuksok sang face mask. Samtang Nigeria handa magbulig sa Pilipinas sa supply sang langis. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay. Si April Joy Gaston bala, ginatamyaw niya lang isang belated Happy Father's Day. Ang bana niya, si Ryan Gaston. Sige. Nadumduman ka man ni April Joy Ryan, ano? Bisan belated lang, at least. True. Ano ang tamyaw niya mang guro? Adre lang guro sa greeting, sila hindi guro nga daw na late, no? Yes. Gapon guro. Why sa guro ka tamyaw kapon sa naka-comment kay Sako sa guro celebration. Celebrar upod kay Ryan. Andas. Kira. Hindi speak ka. Nag-explain. Spokesperson yan. Spokesperson April Joy. Oh. Marivic Villarante, good morning man. Dira sa kay Jeneline Ampil. Kaga ara magyapon si Athea Kim Iriman. Good morning si Mathia. Kaga of course si Gracia Hareta. Corvidalia. Sa Talisay City. Si Aya, no? Ang iyang bata. Yes. Banay ganun si Julius. Juliet Cabrestante. Good morning man sa imo from La Carlota City. La Carlota City. Bumigo ko ari man o. Piyak. Sa piyak sa. Ara sa. Ara siya. Miwa. Babes. Morning si mo da, amigo Good babes. morning. Joshua Bia. Kag Good Lisa. morning man. Lisa Joy Elon Amoroso. Yes. Sakay Virgil Gaspi Coloso, kita ko sakay nasa piyak tamyaw no? Sa ako nga page bala. Totoo siya. Yes. So invite sila lang i-like nilang yung mga page. I-like nila. I-like nyo kag i-share. Yes, paki-like and share naman sa page ni Action Boy. Kagdala nyo lang ako. Hoy, kung gani ka balo nga may page ako eh. Ay, ano na mo. Takaan ko po, hindi. Good morning sa ako, Ninang Action Boy. Ninang? Si Ninang Edith Caliet Salcedo Labroso. Sa May Bantayan, Cebu. Sa Cebu. Ay, ara na subong akon nga makuhan. Gani man. Galing siya subong. Doari siya sa Cagayan. Kay do ato to ang iyang siya nagabantay sa iyapo. Hindi parahan ko basta maglapit ng ani December daw sako tamyaw mo sa mga maninay mo. Hipos lang bala. Correct na palata mo. Sino bala? Nga pang bisto ka. Ano naman? Musta na to si Jam? Tita mo Jam? Ay, wala pa siya ka-messy. Kasi na sold out. Ginagaya nga ice cream. Ito nga aman pulo. Si Sir Rupert Galio, Black Action Boy. Yes. Ara man siya. Yes, good morning. Kay Ma'am Alma, drakag sa RG Boys. Good morning sa inyo. RG Boys and Girls. Kay Mr. Why na girls na yan? Ang mga nubya bala nila. Nadala na dapat. Kaya... Si Kwan, Sino? Si Mariah. Awan na si Mariah. Beautiful Mariah. Beautiful Mariah Claudette Salanga. Good morning from RJ Gallo. Talaka. Good morning man kay Miss Teresa Linakayaw. Basta makita ko ang nangalan niya Teresa Linakayaw. Kadumduman ko dahil ng hupya nga ubis. No? Sa Palawan. Kanamit gito no? Sus, kung magbalik ka to Miss Teresa, mapadala ko liwat. Magliwas sa yatag mo sa ako. Padalagi ko yan. Padalagi ko yan sa nga... ano ito kangalan? Baker's Hill, no? Baker's Hill nga ube pastillas nga hopya. Pero tika na. Wala ko sa mga ngalan. Dapat tandaan mo ng mga ngalan. Hindi ko makabalik to siya. At least kabalo ka sa itugon mo. Kay Eden Escosora Divina Gracia. Good morning ko no. Halong sa kay Glenn. Banay ko rin halong sa pag-drive. Always we love you from Mama batay ko Mama Eden and 4 children. Kay Glenn din. Glenn Jr. Jilin kag Gleneden sang barangay Tapi. Dara sa libot-libot. Mun silang daw dara sa libot-libot ang ilang ngalan mo. Georgia, Miss Georgia Gargasiran. Morning ko no. Good Tagay. morning, Miss G. Kape man yung tagay di. Tagay kape. Tagay kape. Di saan mo mag-graduate? Kilito si Kwan? Si Francis? Nag-graduate na tapos na galing UNOR. Di ba naka-graduate ng mga mascom? Kay UNOR to siya galing. Correct. Oo. So, graduate na si congratulations Francis. kay Francis. Oo. Gargasiran.
on her graduation. Yes. Mas like congratulations Francis Gagasiran for graduate. Katakan ko po. Una For sa- her graduating. Ha? For her graduating. Congratulations, Francis, for Her her grad- graduating. Nakalay. Hindi mo. Kalay. So, yesterday, ma-work na siya si Ibo. Ay, like- assistant. Tapos siguro, Ano ka na yung kurso ka ni Francis? business related, bala mo? Okay. Ano ka mo na? Pwede kita, Miss G, siya ma-manage yung mga finances niya kung boy. Kimalingin kinulo yan. Maligid ang ulo. Yan Sobra naman. pa talaga brush sa opisina. Ano ni man? May balayaran Kalay. to spiyak. May balayaran to spiyak. Halingin kita ulo. Kadamo man isang iya nga mga Hindi na maglingin ulo, ya bastara lang. Standby na sa mga balita national. Kag sa aton nga mga ka-aksyon dala dira nga Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaan. Radio Philippine Standard Time, las 7:31. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga bukas si President-elect Ferdinand Marcos Jr. nga himuon optional ang pagsuksok sang face mask. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Concepcion nga nagmeeting sila damlag lang ni Marcos kag nadiskusyonan nilang issue sang face mask. Suno pa kay Concepcion, bukas sa ideya si Marcos apang sa iya pananawan dapat itugyan sa mga local government units ang pagdesisyon angot sa pagsuksok sang face mask. Sa pananawa ni Concepcion, dapat inganyuhon ang pagsuksok sang face mask sa gwa kag hindi ipilit. Dugang pa ni Concepcion nga bangod mandated sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagsuksok sang face mask sa gwa, dapat sundon na lang ini kag irespeto.
Nagpaandam ang Department of Health kon DOH sa publiko sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, mahimo maglambot sa 800 tubtob 1,200 ang bagong kaso sa COVID-19 sa kada adlaw sa katapusan sang Hunyo. Apang nagapati si Verriere nga mahimo malikawan ang panibagong nga surge kon preparahan sang husto sang gobyerno ang mga preventive measures. Sa datos ng DOH, 350 ang average sang bagong kaso sa COVID-19 sa kada adlaw sa pungsod nga 50 tubtob 60% nga mas mataas kung ikumparar nagligad nga semana. Dugang pa ni Verriere, nagsaka man sa 170 ang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, halin sa 102 nga average. Ginpahayag naman sang Department of Health nga may nagakaigo pa sila nga supply sang bakuna tubtob sa pagbaylo sang administrasyon kag pati na tubtob sa katapusan sang 2022. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, sa 244 milyones ka doses nga yara sa inventaryo sang gobyerno, 155 milyones pa lamang ang napanagtag sa publiko. Sa karon, yara sa 90% na sang target nga 77 milyones ka individual o kung 70 milyones na makunahan na kag 7 milyones na lamang ang ilang ginalagas tubtob sa katapusan sang Hunyo. Sa piyak sini padayon nga manubo ang kanamuon sang nabakunahan sang booster shots. Yara lamang sa 20% sang eligible nga 56 milyones nga populasyon ang nagpabakuna sang booster shots. Sa atong Hunyo 13, 9.5 milyones ka adolescents nga may edad 12 to 17 anyos kag 3.1 milyones ka minors nga may nagaedad 5 to 11 anyos ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Ginpahayag sa National Task Force Against COVID-19 nga naglabot na o kung nalabot na sa gobyerno ang target nga mabakunahan batok sa COVID-19 ang 70 milyones ka mga individual, 2 ka semana antes magtakop ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag ni NTF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga mangin parting gift nila para sa masunod nga administrasyon ang madinalagon nga vaccination program. Naglabot na sa 70 milyones 5,247 ka individual ang nabakunahan na sa nga bakuna tubtob Hunyo 17. Samtang ginpahayag ni Nigerian Ambassador to the Philippines Folakimi Ibirune Akilie nga nakahanda ang Nigeria nga buligan ang Pilipinas sa supply sang langis. Suno kay Akilie, ang Nigeria nga isa sa pinakadako nga producer sang langis sa kalibutan ang makabulig nga pamakuro ng supply kag presyo sang langis sa Pilipinas. Naibaloan ni katatlo ang Nigeria sa pinakadako nga producer sang natural gas sa kalibutan. Apang ginpahagman ni Akilie nga wala pa man sang formal nga plano nga nahimo angot sa posible pag-alyansa sa tunga sang Nigeria kag Pilipinas bangod kinahanglan pa nga lantawon ang mga modalities. Una ang ginpahayag ni South African Ambassador to the Philippines Bartina Nombisudwa Radebi Netchi Tenji kay incoming President Ferdinand Marcos Jr. nga iya pungsod ang bukas man nga magbulig sa Manila kung luyag sini nga magkuha sa mga produkto sang petrolyo gikan sa Africa. Plano sang Bureau of Immigration o kon BI nga magpahamtang sang closed-circuit television o kon CCTV camera sa mga airports kagatad lungon ang organization structure gud malikawan nga masulit ang pastilya scheme. Suno kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval bangod sa nagluntad nga iskandalo sa immigration, nagpatuman sang pagbago sa organisasyon kag systematic procedure ang tagdumalahan sa ahensya. Dugang pa ni Sandoval, 100% na ang secondary inspection areas nga may CCTVs nga transparent ready kag tuman kay klaro agud makita ang aktibidad sa mga personnel. Ginapatuman naman ang strict departure formalities bilang pagsunod sa guidelines ng Department of Justice. Ginkompirmar man ni Sandoval nga ginakakasan sang supervisory powers ang iban nga unit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36 ang atong mga balita international, balita sa sports, showbiz kag balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dra balang. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
Dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan. Sige. Di na ito gani man. Si MJ Season, morning dira. Sa Sumag Tabunan Athletic Club, kuno good morning, happy listening sa tanan ng mga members, si Jonel Polvorido, Nat Magbanwa, Jay Cordero, halin sa Chateau Elise, sakay Michael John Season, no? Kay Dennis Nuestro, Miss Jinky de Alagdon, good morning dira sa imo, no? Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, Nathan Borromeo sang Barangay Panakiao, Bugtaw Panakiao. Siling ni Nathan Borromeo. Sa Sitio Sulbod man sa Moises Padilla, may aga, especially sa Borromeo family. Kag kay Hermoheno, sa Hermoheno family. Christine Menias Villalobos, good morning man. Sa kay liwat sa akong friend la kay Beth De La Torre, good morning. Ano ni si Beth man? Hindi ko sigurado bla kung Elizabeth o kung Lilibeth. Hindi na pagproblemahe ba? Hindi na, basta Beth, ano? Oo. Or Mabet. Pati mga Beth, pag hindi problemahan. Si Maribeth pa na. Diba? Si Maribeth. Nya, Macbeth. basta makabati ko sa imo kung aga niya, kung kapanilig ko, kapagsik ko mo. Ay, Sako kung panilig mo na. Kung dito kaluya, para mira panilig. Kabati ako sa akong kapagsik sa kung panahan. Hindi ko tiubos yung tanan ng mga pati ito sagbot. pagbalay ko rin nga sa ugsaran, ginatin loan niya pa ay. Oo, tapos sa tubang yan na da, gasigabong na da kuno ang Aksyon Radio. Nan. So, sa tubang. So, tamyawan ta sila karon on yes, air. Oo. Problema. Oo. Sa hinablos ni Alma, ni Madam Alma Alvarez, kay hindi ko kita mayabi. Ano naman? Kayo. Ann Mariel Bilandres. Nan. Kay nag-graduate man si Inday Ann Mariel Bilandres. Wow, congratulations. Congratulations, Ann Mariel Bilandres. Yes. Yunuar man ni Guray. Basi, Kahapon yunuar ang graduation eh. Yes, congratulations. Yunuar niya kay may nang star ni Blind, di ba sa inyo nga school? Yes, amo nakita kong logo sa Yunuar. So, tamyaw na ton si Ann Mariel Bilandres sang iya pag-graduate. Yes, congratulations. Congratulations, Ann Mariel Bilandres, for your graduation. Sige. Muna, ang English ka? Muna siya. Muna sa mag-English ka? Siguro duha. Siguro duha. Kay Arthur Jeff Villasor, morning ko no, kay Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montinya, kay Serel Samar Aguilion. Halin sa kay Miss Jinky de Alagdon. Si John Dexter Celis, morning man. Kay Stella Marie Celis, morning dira sa Baguio City. Yes. No? Good morning. Dira sa mga nag-monitor sa Alagad Radio, morning. Sa kay Migo da Eric Tenerife, morning dira sa may Banwa sang Hinubaan. Kay Alagad Kevin Henry, good morning man. No? Kay Kagawad Melchor Baroca Rumbines, may aga man gyapon dira sa imo. No? Kay Mayor Ernesto Strau, my very good friend sa Banwa sa Hinubaan. Kagay Mayor Maymay Nicor, may agaman. Yes, sa good may, morning, Banwa Mayor naman niya sa La Castellana. Kag of course si Leo Talaban dira, good morning. Si Ma Mertz, doon nalimtan mo si Ma Mertz, ha? Ma Mertz. Lagi na masunggod gani Simon di Martir. Uy, ining si Ann Mariel Galito.
magna cum laude. Wow, galing. Congratulations. Perte, no? Ikaw ya, wala Pati ka mga- pag-graduate mo, kay mga laudi na ya. Wala. Loud ka lang ya. Loud lang ko yan. Kalain. Loud and proud. Ay, Loud and proud. wala. Loud and proud Unorians. Uy, grabe. Perte na. Anong course do blue edok ni Guro ay? Sa blue ang iya di nga ano. So magna cum laude siya, ha? Perte, Congratulations. no? ah. Congratulations. Oo, sige. Araw, magna cum laude. Po, perte. Ka-proud parent. Siyempre. Nablos ni Madam Ate Alma. Edok, hindi kay BS Ed English. Major in English. Wow. Amo to mahalaga siling ka pa yang congratulations on ano to? Congratulations for graduate. Hindi Congratulations for ang pinalipat na kasama ko tagina. Major in For your English. graduating. Major in English kay Tapat sugatan. kay karon kay Anne-Marie Action Boy. Ay, Anne-Marie. Anne-Mariel. Tapat ito ni karon siya karon niya. Ano man sila. Sila yaman. But anyway, congratulations Anne-Mariel on your graduation. Yes. Si Dennis Hipoliano, Araman Action Boy, Marilo Sembrano Rodriguez, Miriam Bilyeza Benoman, Anthony Robles, good morning. Si Miss Jinky Dialagdo, natamiyaw mo Tamiyaw na ko na Action siya. Boy. Okay. Ramon Lasafino Beras, good morning. Berto Valerio, morning man. Standby na kita sa dugang nga mga balita. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye na balita international, nagbiyahe sa Guasang capital Kyiv si Ukrainian President Volodymyr Zelensky para bisitahon ang southern cities sa Mykolaiv kag Odessa. Gininspeksyon ni Zelensky ang mga damaged nga buildings ka nagpakita sa mga soldado, opisyal kag health workers. Ang duha ka syudad ang gintarget sang Russian forces sa tuyo nga ma-rescue ang Black Sea coast, umpisa nga ginsalakay ang Ukraine sang Pebrero 24. Ginuntatan sang Russian forces ang pagpamomba sa duha ka syudad kag nag-focus sa Donbas region sa eastern Ukraine. Samtang ang presyo sang diesel, gasolina kag kerosene ang ginapaabot na naman nga magasaka sa sininga semana. Samtang ang kalibutan padayon nga naga-antos ang konsekwensya sang tuman kahugot nga supply sang petrolyo sa tunga sang konflikto sang Russia kag Ukraine. Ang presyo sang diesel ang gina-forecast nga magasaka ini halin 2.40 to 2.70 sa kada litro. Samtang ang presyo sang kerosene mahimo magsaka sa 1.60 to 2 ka pesos ang kada litro sumugod buwas nga adlaw. Kung ang presyo ang iga-implementar, ang presyo sang diesel may pagsaka na ini sang malapit 13 pesos sa nakaligad nga 3 ka semana. Ang presyo naman sang gasolina mahimo magsaka ini sang 30 to 60 centimos ang kada litro. Ang pagpasaka sang presyo sang langis nagahulugan ang petroleum prices sa masunod nga semana mahimo mas taas sang sagina estimate. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 53 pesos kag 76 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 71 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 85 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginbulgar sa nga child actor nga si Buboy Carino nga plano kung tani nila ipahulog ang ginabuso nga bata sa nobya nga volleyball player nga si EJ Laure. Ginpahag sini nga 16 anyos pa lamang siya sadto, samtang 21 anyos naman ang nobya. Dugang pa sini sa mga panahon nangin maayon ang iya career kag nakafocus siya diri. Sa ulihi, na-realize sini nga dako nga kasalanan rason nga na desisyon na nila nga buhion ang bata. Madumduman una na ginpakilala sa publiko ni Carino si Scarlett sa 2020 sa magselebrar sa ika-18 nga kaadlawan. Sa balita sa sports, nagtapos sa ikapito nga lugar ang Gilas Pilipinas Under-16 sa FIBA Under-16 Asia Championship. Ini pagkatapos ang inpierde sila sa Iran 97-87 sa classification games ang torneo nga ginhiwat sa Qatar. Nakabansi pang Iran 48-39 sa pagtapos sa first half. Kapag sulod sa second half, diri na nag-arangkada ang Gilas Pilipinas Under-16 o kung nagdaog ang Pilipinas kontra sa Iran. May 29 puntos ang Gilas kaya nakuha ang 68-63 nga abanse. Nagpanguna sa pagdaog sa Pilipinas si Alexander Konov
nga may 18 puntos, samtang may 15 puntos naman si Calum Harris. Nagdugang man sa 13 puntos si Jared Bahay, kag 11 puntos naman si Zain Mahmoud. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday, everyone! Yes, good morning guys sa mga nagaupod sa aton sa radyo bala nga naga-monitor. Maayong aga sa inyo tanan mga ka-aksyon. I-greet lang on air si Ann Mariel Bilandres Aha. for graduating as magna cum laude Yes. sa UNOR sa University of Negros Occidental. sa ano nga kurso? Edok? Edok, major in English. Major in English. Sunod guro kay Madam Alma Alvarez Gallo. True. Pero so, kung feeling ko nagsunod, may bongga, gina siya gift from her tita, of course. Pero kung nagsunod ni kay Juan Bulgal yun, ano pagid guro nga mga awards guro ay? Hindi pagid guro. Hindi man siya pwede magsunod kay Sir Rupert, kay hinablos man siya ni ano. Di mali mo ya? Mo na. Oo, balo kasi kung nagsunod ni siya, kung Alma, kung kay Juan Bul, pero pagid kay panunod man ni sa una si Juan Bul. So, perti pagid niya award. Perti guro no, hindi mabangbang. Doon makapapamahaw, hindi guro si Ann Mariel sa Hindi guro mabangbang ay no. Sige, congratulations liwat Ann Mariel. Kag sa tanan nga graduate Action Boy sang UNOR. Kag sa iba niya school no. So isa-isa sila budlay na doon yawan ta. Ang Lasal na ka-graduation naman. Yes. Si amigo ta Eric Tenerife ara dira sa may Sipalay, Jollibee Red Tent. Uy. Ay. Muna? Oo. Nang daw tent na nablang agabligya sang ara sa Sipalay. Morning to si Mommy Ami Eric. ara subong? Yes. Ay, pwede. Sige, sila pa kita ni Darlene. Oo, mama ni Action VJ Apasible. Kag sa family na Action VJ. Kag sa tubangan ta sang balay. Kasi mama yung tamyo yaman. Kag sa tubangan ta sa balay ni Beth de la Torreda sa may Kabugwaso na sila mo. Way ko lang galing makuha ngalan pero ara na daga monitor, no? Tubangan ni Beth. Sino man nga tubang na balay ni. Tubangan na sa balay ni Beth. Good morning dira sa imo. Beth ano? De la Torre. De la Torre. Kaya basi kadamo wala Beth, wala basi ba nga Beth. May Beth makuha kilala. Tubla si Beth dato nga sa Thailand la. Oo, sa Lampreya. Morning sa imo dra, musta ka na? Kay Amy de Gracia, good morning man. Sige. Kaga ari pagid akong ninang nagpasalamat siya sa pag-greet ko sa iya. Kaya greet ko naman lang dang ako niya ninong, syempre ang iyabana. Si Bonifacio Labroso. Ninong Bonifacio Labroso. Okay? Total June naman dugay-dugay maber na ni siya. Mahuya naman tayo magtamyo sila kayo mo yung mga gift video bla dahil na paminsar mo. Di basta maninay bisi maninay be. Ay kalai. Baday bala kay pagber naman pwede ko ro mag-gift. Ngayada basi may time ka nang agi lang di sa balay Agi. Pwede kanto. Kaya hindi ko siya magyan kung agi lang eh. Sa Bantayan. Sa Bantayan, Cebu eh. May gurumambal siya nga ihada, may ari ka disang trip to Bantayan. Pwede, gina. Wala problema, no? Ay, kaga ang kabata sa nga ako nga classmate bala, nga si Rika, kag si Migot Ernie, nga si Sofia, Yulo Bailon, nag-graduate man. No? Sofia, congratulations sa imo. Congratulations sa tanang nag-graduate. Congratulations sa imo man. Nag-graduate man siya. Sige. Ginutok. Sana all nag-graduate. Sana Marcy Rombino Sunyo, classmate, mangaga. Ay kay Marcy Rombino Sunyo. Marilo Varon, good morning man. Sige. Good morning. Sige. So, atong balita, Special Action Boy. Ini naman mga interesting facts about sa aton nga mga tulan or bones. Basta tulan, may mga facts bagli. May ara, Action Boy. Abi mo lang wala. Pero may ara. Si Matia. Talaka ba? Talaka ba? So, talaka si mo doors. Hindi
Kaya mo dorsal. So, ang una action boy, mas damo tagali ko no sang tulan action boy kun bago ta newborn baby Bata, action bago boy. bago bunag. Bago bunag. Mhm. Kay kung bago kagali bunag action boy, ang imo mga bones ara sa around 300 kabilog. Sino nag-iisip naman sila? Sino man maisip? Alang nagapanilhig da sa gadala, syempre mga doktor. Doctor of Bones. Doctor of Bones. Kalalay. So, na siya. So, 300 gili ka bilog atong bones action boy kung bago ta lapsa. Ti ano ka gugud ako kagabuhin? Oo, gabuhin Gaman. siya. I don't know nga pero nakabutang direction boy kung mag-adult na ta no, mga amo na ni guro edad. Mga 206. La feeling ko imo 200 na lang. Feeling ko na ako 50 na lang. Lakala. 50 lang bones action boy. Ano mo yun? Pero kaya mas doon ka pala nakita katulanan ko Kaya ba nag-fuse na to iban mo nga. Ay, ba't siguro nagkakuha ano na bla, nag-isa na lang sila bla. Nag-isa. Nag-unite na sila muna. Yeah. Hindi amoy. Kalay. So, muna akong baby, patagali, 300 kabilog atong bones. Pero, perti na kaano action boy, perti ka ano gani, humok. Humok pa. Oo, humok ka tama. So, kung adult ka na, ang aton nga bones, ang ara sa 206 kabilog. Ay, puwerte. Nga, meron tas ang bones action boy. Siyempre, para makabulig sa aton, bilang makatindog, makapungko, no? Kaya kung wala ta bones, siguro feeling ko ulod ta. Nga nagamo-amo lang na. We go. Okay. Pag amo man na nagabulig sa aton nga, naghatag sa aton sang shape, of course. Diba? Sige. So, next action boy. So, damo 300 Nga, pigaw. Basi ka pala kadlaw nga ay nga atong bata isipabi ko lang bone siya kaya balto nga 300 dito. Paano isipon? Kaya mo gani na mangkot paano naging isip? Ha? Hindi ka pick up ko isa, dua. Ina mo na. Siyempre, amo na. Talak. Ate kay may kwan man may may mga gadgets, may mga kwan man na. Oo. May mga x-ray hindi bla may mga amo man na. So hindi na isip ko. Makita na ya, pero tinga pagtok. Yan naman kot lang kuya, just asking. Oo. Is it wrong for me to ask? Gani. Oo. Pero nga ang tingala kag 300 kabilog boss. Isa mo lang katao, no? Oo. Isa mo lang katao. Alam ko isa lang bones. Kalay guro ko isa lang bones action boy. Isang bones, isa lang bone mo no. Daw tindog ka lang guro nga silhig. Okay? So next action boy, our smallest bone makita sa DN. Smallest bone? Oo. Hindi ko ka sa ears. Sa ears? May bones kag ginatawag na siya nga stapes. May bones na nagling ears ta? Oo, ariblaw bones ni siya. So correct. that's why 'di ba kung magpaano ka nasa gawa sang earlobes. Magpatinlo ka. Hindi magpaano blang Tutuli. iba. Kuha ng aritos. Tawag sila aritos. Piercing. Piercing. Meron na part da nga hindi pwede da kay do ara lang yung mga bones. Okay. Kasi So drila na Dios sa daw ni panawag sini. Buta na tawag sila. Basta linya na diyo. May number na action boy mo ko ano da number. Pero wala ko na binag-try. Hindi ka na. Kay do kasakit. Okay na ang dream mo Isa lang na. Hindi na magdugang. Kaya kung gusto ka kung mag-try sa ilong naman. Ay, klaro. Ikakabit. Doon taga-Afrika ka lang. Hindi ko pag nabla mag-gets ang mga aras sa ilong. May no? Pag meron, pag lagod-lagod, ilang buho. Bilang nga pwede ka sulod. Ang pentel pen, come on, na. Hindi na ako na kung sa ilong lang mo. Kaya basib lang makabitan. Baka mga kakasa. Kabitan sa? Makabitan kung sino naman yung mga dagko. Tapos makabitan. Baka makakas. Talaka. Amo pag hindi na paminsan. Pero ibang black action boy, hindi man na ila hindi man na nang gid bala buho, gid bala sa ila ilong nga aritos. Kundi magnet lang na from both sides. Amal ni Virgil Pindan, yan sakto na kay basta baby pa kay wala pa buhin ang mga tulan kay baby pa. Muganis namin ko gabuhin gali kong gadako ka. Oy, kasi syempre. Nagaano sa nagakatunaw. Nagaka-fuse. Nagaka-fuse. So next action boy, ang ato naman nga mga tiil kag kamot amo ang may pinakamadamo nga bone. So okay. ang sa aton tiil kag kamot action boy mga total of 106 bones kuno nga ara. Iniisip. So pili bilin action boy nga 100 kati di ba 206 to kun adult ka na. So nabili nga 100 ara sa lawas. Sa lawas. So ang 106 basta ang kuan bala ang guyab la may bones man na. Muscles gali muscles. Pero may araman, Oscar bones man. Okay? So next action boy, you can break a bone.
Kag mabalik lang na siya. Na? Oh, Ano, kung tiyo? basta ipa-medical ano mo syempre ipa-doctor mo. Kaya syempre kung ikaw lang daya para ma-align ko na sing straight. Ang break ha, ang break Oo, nga bones dapat siya sa kuan gina iya. Hilo. Hindi na pwede madala sa manughilot. Hindi pwede madala nga pwede. ginamulan na pak. Ayun. Oh, yala. Na ang bones mo ang damida. Hindi na pwede madala sa manughilot lang ya kung na bali imutulan. Oh, hindi. Hindi Dapat na ya. yan ginaya. Dapat ang yung mga manughilot na guro kuan na sila no, ng mga kibit, Oo, mga mga mula na goro. Pero ang pa mga naman bali madala. yung tulan yan, hindi na pwede Hindi, sa nagkiwi manughilot. na yung ano sina. Okay? So, next action boy, you need to have a lot of calcium para mapabakod ang imo nga bones. Ah, okay. Correct. Tiga, ano ka man, nga kaon ka man sa mga food nga more sa calcium. Calcium. Oh, hindi lang ano kaning mga calcium nga mga foods. Mga mga gatas, Gatas, cheese, ah. mga leafy nga green vegetables, mga nuts, mga Uh-huh. pecan na. Ana. Sili ko kita. Tiyala ko na kumakot sa bones mo kay. Ibo gina. Yala ko ba ako sa bones section boy kay everyday. Tinga bones hindi ba lang kung sa mga kwan gani sa mga arthritis na gasakit na sa kung nuts ang kaunon mo. Depende man na yan. Hindi ka man magpasobra eh. Kaya di ba kung sobra, malain naman. Dapat pikan. Dapat pikan. Nga coated sa sugar. Abuti ka. Tiyala ko na kumakot sa mga bones mo kay. Ikaw gina. Ako pa si Pagdal. Yala ko galing ka doon ka. Bisan bala gasaka ka sa fourth floor. Yung grabing bone section boy. Kay everyday gali ang mga secret yan. Ay, kilay. Sili ko gina action Hindi ko boy. kaysa sugar, hindi ko pwede sa sugar kay mataas ang akon karon nga sugar count. Sugar Sugar count. Tama lang ginamat-amat mo lang. Wait ko na. Sige So, mo na action boy. Kasi Kasi mo napit- actually facts. Pero hindi ta na lang pag-discuss pa kay, ang time ta. Sige. Kasi bala ma-overtime na ta. Hambal ni One Ball Galyo. Ining si kundi si major in English to siya. Si Anne Mariel. Si Alma gali, si Madam Alma nag-graduate man magna cum laude man. Wow. Nga sabi ako man major in English man. That's what. Dra nagsunod. Dragi siya nagsunod. How Si much? One Ball nga panunod. Ginabisto. So, congratulations, good liwat ha, kay Anne Mariel Belandres. Yes. Tagsa tanan ni mga graduates, no? Congratulations sa inyo, no? Na-greet ko on air ng bata ni Rica kag ni Ernie nga si Sofia Yulo Bailon for her graduation. Oh, right? nag-i. Yes, congratulations. Mga ka-aksyon ninyong mamatiya aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Aksyon Radio.